na ikukwento ang mga naging karanasan bilang kasapi ng komunidad. Balikan naton ang ato na ibaluan sa nagligad si Mana. Ano ini nga letra? Insakto, letra M. Ano ang tingog sa letra M? Sulito naton 3 ka beses. Parehas sa martilyo. Ano naman ini nga letra? Insakto, letra L. Ano ang tingog sang letra L? Husto, L. Sulito naton 3 ka beses. L. Parehas sang lapis. Kabansay sa inyo mga bata, tagaan ko kamusang Mga bata, nakadumdum pa bala kamo sa mga nagkalain-lain nga lugar sa aton komunidad? Diin kita makabakal sang aton mga kinahanglanon parehas sang pagkaon. Insakto, pwede kita makabakal sa sari-sari store o tiyangge, grocery store, kag supermarket. Isa-isahon naton sila. Una, amo ang tiyangge o sari-sari store. Kung sa diin mas malapit sa aton ang magbakal sang pagkaon, parehas sang bisket o kun crackers. Sunod mo ang grocery store. Parehas ang tiyangge, masami man naton magbakal sang nagkalain-lain nga mga pagkaon diri. O galing mas madako nga baligyaan o balaklan ang grocery store. Pinakadako naman nga balaklan amo ang supermarket. Parehas ang tiyangge kag grocery store, madamo man kita sang mabakal diri nga mga pagkaon kag nagkalain-lain nga mga butang para sa aton matag adlaw nga kinahanglanon. Ano naman nga lugar kung sa diin kita formal nga nagatuod? Insakto, eskwelahan o buluthuan. Ano ang pangalan sang imo eskwelahan o buluthuan? Very good mga bata! Ang ngalan sang aton eskwelahan amo ang Daga Elementary School. Ano ang ginahimo ninyo sa buluthuan o eskwelahan? Husto mga bata, sa sulod sang eskwelahan o buluthuan, matun-an ninyo magsulat, magbasa, mag-isip, kag hampang. Ano naman ang mga aktibidades nga ginahimo mo kag sa imo pamilya sa eskwelahan? Ikaw, upod sang imo pamilya, nagapartisipar sa aton Brigada Eskwela. Gakadto man ang inyo ginikanan sa eskwelahan para mag-attend sa mga PTA meetings kag mga musta sang estado sang inyo pag-eskwela kag partisipasyon sa klase kag magabayan kung paano ka mabuligan sang imo ginikanan sa imo pagtuon kag madamo pa. Subong sa tion sang pandemya, sila ang nagakadto sa eskwelahan o buluthuan para magkuha sa inyong modules, worksheets, kag workbooks. Gani, dapat naton pasalamatan ang inyo ginikanan. Base sa inyo natun-an, importante bala ang partisipasyon sa mga ginikanan sa aton eskwelahan o buluthuan? Husto mga bata! Importante ang partisipasyon sa inyo ginikanan sa eskwelahan. Sila ang mga kabulig sa inyong manunudlo para mas mapatigayon ang ikaayo sa inyong buwas damlag.